Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Isa ka pa nga suspect sa pagpang-hold up nakuhaan sang pusil. Babae gintiro sa iya mga hinablos patay, away sa duta ginatudlo rason. Upos sang sigarilyo ginatudlo rason sa sunog sa building sa Mega World. 11 ka mga ido missing sa Malagyo sa City Pound. Kag sa good vibes aton balikan ang sinadya sa dinagsa sa Cadiz sa tripping ni Ruming. Kag mga criminology students naglibod-utan para mabuligan ang 86 anyos nga lola sa Bago City sa Baganihan. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, masobra sa 8 milyones pesos ang balor sa natipon nga donasyon para sa hapag movement. Ang programa sang Globe nga ang tuyo makabulig pahagan-hagan tapna sang involuntary hunger sa bilog nga pungsod. May report si Marcian Muico. Halos isa sa napulo ka pamilya sa Pilipinas ang nagabatsyag sang involuntary hunger ukon ang kagutom dala sang kapigadohon base sa survey sang Social Weather Station. Nagsaka pang kadamuon sa mga nagakagutom sandig sa datos ang pagtakop sang 2023. Gani, ang Globe Telecom ang nagpatigayon sang programa nga hapag movement para matapna ang involuntary hunger. The program aims to leverage on technology, us being Globe, and the partnerships that we form to help 100,000 families or 500,000 individuals. Ang kagandahan ng programang ito is that we don't stop at supplemental feeding. We actually provide training for livelihood opportunities such as kunyari baking, weaving, techbook, para yung mga beneficiaries natin will have sustainable income. Ang customer loyalty program sang SM Retail Incorporated nga SMAC ang isa sa mga partners sang Globe sa hapag movement. Humalin Disyembre 15 tubtub sa pagtakop sang Enero sining nga tuig, sila ang nakatipon sang masobra 8 milyones pesos paagi sa ibalik ang sarap ng Pasko nga campaign agud tumabuligan ang mga pumuluyo sa pungsod nga apektado sang involuntary hunger. Nalampuasan pa subong nga tuig ang natipon sang tinalikdan nga tuig nga 5.5 million pesos para sa programa. We are already in the process of making this a permanent program that we will support. So we're just setting up configuring the system lang that will allow our members to donate anytime their points, no? Kasi with SMAC you can actually donate your points to all the advocacies, no, that we support. Ang Globe ang may madamo pa nga mga partnership kasubong man sa mga restaurants nga sarang makadonate, pati na sa ila mismo nga Globe One app. Gani padayon ang ilang panawagan sa pagbulig agud batap na o kun mabuhinan ang mga pumuluyo sa pungsod nga nagakagutom. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Sa number 9, ginlunsar sang probinsya ang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital Family Planning Training Center kaina sang aga. Ining pinakauna nga Family Planning Training Center nga provincial government run sa bilog nga pungsod sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson. Ginsiling naman ni Dr. Marian Maestral, ang Chief of Hospital sang TLJPH, tinutuyo sini nga matrain ang mga doktor, nurses kag mga midwives sa family planning competencies. Ginapaabot ang pagpadala sa mga local government units sang ilan na nga personnel para magpaidalom sa among training. Kalakip sa mapangapinan sa idalom sang family planning nga kampanya ang ikayong lawas sa mga Iloy kasubong man ang pagpasanyog sa bahin sang economic status sang mga pamilya. Tuyo man ang pagpabakod sa kampanya kontra teenage pregnancies nga isa sa mga ginaatubang nga pagpanghangkat karon. Ang training team ang ginapamunuan ni Dr. Mark Leong nga magapatigayan sang training sa kada batch nga ginatapuan sang 20 ka mga participant. Upod man sa launching ang tiglawas sang USAID nga si Dr. Lorenzo Stan. Ginlunsar man ang Negros Occidental Electronic Logistics Management Information System na nagatuyo sa paghatag sang real-time inventory sa mga bulong kag ginalauman nga magapaayo sang delivery sa mga stocks sandig sa actual situation.
pagi sini malikawan ang overstocking kasubong man ang pag-expire sang mga bulong. This center will actually benefit our LGUs, no, because I'm sure they will be sending their personnel to train, no, and that's basically what this center is all about. And yes, education is important, and I suppose family size, also awareness of the young, no, because as you mentioned, teenage pregnancy. I think with proper education that can we can avoid that. If an LGU wants to beef up, to empower their staff, they can connect with the Provincial Health Office and they can schedule their training. And the Provincial Health Office people, once they have this number of trainees, I think we agreed on 20 per batch. So we agreed on 20 per batch. So they will inform Teresita Halandoni and then we will set the date. Sa number 8, 800 ka mga hog racers nga nagkalamatsan sang baboy bangod sang nagkalain-lain nga masakit ang magabaton sang ayuda sini nga Pebrero. Suno kay Provincial Social Welfare and Development Officer Chiqui Gonzalez, sa Pebrero 13, nakaschedule ang pagpanagtag sang tig 2,000 pesos sa mga apektado sa pila ka mga barangay sa San Enrique, Valladolid kag Hinigaran. May payout naman para sa 196 ka mga hog racers sa Victorias kag 200 sa Ilog, pero ini ang iga-schedule pa. Sang bulan sang Disyembre, may 800 na ka mga hog racers sa Ilog man ang nahatagan sang tig 2,000 pesos nga ayuda. Sa kabilugan, 10 million pesos ang ginbain sang probinsya bilang bulig. Pero tungod sa kabudlayan sa mga beneficiaries sa pag-comply sa gana-require nga mga dokumento, na-delay ang pagpanagtag, rason nga gin kada barangay ang tagtaganay para mas mangin mahapos suno kay Gonzales sang sa tingbon sa bilog nga LGU. Hindi siya massive nga distribution since nga ang pag-prepare natin sa ilang nga mga documents as per payroll kita. So, strategize naman gani kay wala naman ginatingog per LGU, kay kung per LGU, like for example may 500 is ako may mga compliance sa mga documents, the whole LGU is affected. So strategize naton nga per barangay siya para nga kung in cases nga may mga deficiency sa mga documents ang iban nga barangay, hindi affected ang iban nga barangay. Sa number 7, padayon nga manubo ang dengue cases sa Western Visayas. Sa pinakauli nga report nga gin-release ng Department of Health Western Visayas humalin January 1 to 20, may 334 ka kasos ang dengue nga na-report. 45% ini nga mas manubo kung ipaanggid sa kasubong nga tion sa nagligad nga tuig. Sa January 14 to 20 nga datos, 96 ang bago nga kasos ng dengue nga na-report. Iloilo Province sa may pinakamataas nga kaso, 18 new cases. Nagasunod ang Iloilo nga may 53 cases kag Capiz Province nga may 15 new cases. Ang Negros Occidental may 13 new cases kag ang Bacolod may 6 new cases. Nagapabilin nga isa ang ginreport nga napatay bangod sang dengue kag ininggikan sa probinsya sang Guimaras. Sa number 6, ginsugura na sa City Legal Office Enforcement Team ang clearing operation sa mga sidewalk sa Capital Lagoon. Humalin kagabi ginsaway kag ginpakakas na sa katapos ng City Legal Office Enforcement Team ang mga food cart pati na mga tapangko sa mga sidewalk vendors sa kilid sa South Capitol Road. Suno kay Ray Demisana, ang team leader sa enforcement team, kabahin ini sa clearing operation sa pagpanghanda para sa Bacolod Yet Festival. Wala na paiway ang komosyon sa clearing operation. Sa pihakman sang reklamo sa pila ka mga vendors, nagpasalig si Demisana nga balik-balikan ang lugar, agud mapasiguro nga maghilway ang dalan ilabi na kun gabi. Indi man malipod nga masami sa ila naman mga baligyaan, nagapaligad sang gabi ang mga vendors.
Sa number 5, babayi ang gintiro sa iya mga hinablos patay. Away sa duta, ginatanaw nga rason. Napatay sini nga aga ang babae nga gintiro sa iya mga hinablos pasado las 9 kagabi sa sitio Beranyo, Barangay Lantad sa siyudad sang Silay. Ang biktima ginkilala kay Josie Neneng Mondihar nga nagapautang sang kwarta. Ang mga suspect amo naman ang iya mga hinablos nga Sanday Alfredo Junjun Bitalak, 18 anyos, isa ka estudyante, kag Aljun Bitalak, 29 anyos, isa ka intel officer sang PDEA. Sa investigasyon sang kapulisan, nagaistoryahanay si Neneng kag ang anak sini sa sing ilabalay, sang hinali lang sila ginsulong sa mga suspect. Gintiro ni Alfredo si Neneng sa iya nga ulo. Giningagaw padala sa ospital si Neneng apang kaina sang kaagahon, napatay siya sa ospital. Matapos ang insidente, nagpatigayon sang hot pursuit operation ng kapulisan kag didto na gin-arestong duha ka mga suspect. Away sa duta ang isa sa mga ginalantaw nga motibo sa natabo nga krimen. Sa number 4, isa ka apa nga suspect sa pagpang-hold up nakuhaan sang pusil. Na-recover ang 38 caliber revolver sa isa ka apa sa Purok 4, Barangay Gomez sa Banwa sang Pontevedra, Miyerkules ang hapon. Ginkilala na dakpan nga si Gina Isiderio, 46 anyos, ginaalegar imbolbado sa pagpang-hold up sa Banwa sang Pulupandan. Suno kay Pulisya Major Romulo Hepilango, ang hepe sang Pontevedra PNP, si Isiderio ang ginatumod nga apa nga nang hold up sa isa ka negosyante sa Pulupandan sadtong Nobyembre 7 sa nagligad nga tuig, kung sa diin nakuha sa biktima ang 25,000 pesos nga cash. Una na nga ginsiling sang Pontevedra PNP nga robbery ang kaso ni Isiderio, bangod wala makadeklarar sang hold up ang suspect bangod apa ini. Apang ginklaro sang pulis nga ang akto sang pagpangawat sang suspect nga nanaya sang pusil ang makabig sa gihapon nga robbery hold up. Sa number 3, 95 ka mga vendor sa Burgos Market ang hindi na pagtugutan makabaligya sa merkado matapos nga wala magbayad sang utang sa syudad. Ining nangin pahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. matapos nga wala gihapon nagbayad sang utang ang 95 ka mga vendors nga gintagaan sang Enero 31 nga deadline. Sa records ng City Treasurer's Office, 63 ka mga vendors sa fish section ang wala nagbayad, samtang 32 ang wala man nagbayad sang utang sa renta sa merkado sa vegetable section. Nakasugtan sang Local Market Committee nga tagaan sang 3 ka bulan nga extension ang naghatag sang tig 5,000 pesos nga partial payment antes sa gintalana nga deadline. Magluwa sa mga vendors sa Burgos Market, nagpadala man sang demand letter ang City Legal Office sa mga vendors sa Libertad Market. Ilabi na sa mga wala man nakakuha sang business permit gikan sa syudad. Sa number 2, nagdangat sa 5.2 million pesos ang kahalitan nga nagluntad sa sunog sa gina-construct na building sang The Upper East sang Mega World. Ginalantaw nga kabangdanan amo ang upos sang sigarilyo. Upos ang sigarilyo ang ginalantaw nga kabangdanan kung nga nasunog ang bahin sang 3rd kag 4th floor sang building nga gina-construct sa The Upper East sang Mega World sa Bacolod. Suno kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Stephen Hardeleza, kung basehan ang lugar sang ginsuguran sang sunog, may mga bagay nga madasig masunog. Posible may ginhaboy didto nga upos sang sigarilyo nga wala mapatay nga amo ang ginsuguran sang kalayo. Magakuha pa sila sang duga nga statement gikan sa mga construction workers sa lugar. Wala pa sang power supply sa amo nga bahin sang building, suno kay Hardeleza. Sa pag-estimate sang BFP, yara sa 5.2 million pesos ang damage sa building. Sa official statement gikan sa MRK Construction, ang contractor sa Mega World ilagin siling nga las 11:42 nagsugod ang kalayo sa portion sang 3rd kag 4th floor sang building. Las 12:34 gindeklara
deklarar sang BFP nga fire out na. Ang mga building ang iara pa sa idalom sang paghinakop sang MRK Construction kag wala pa ma-turnover sa developer nga amo ang Mega World. Wala naman sang may gin-report nga nasamaran sa sunog. Nagligid nga tuig na sunog man ang bunk house sa mga construction workers sa the Upper East. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Nagapabilin nga missing ang 11 tanan ka mga ido nga nakapalagyo sa Bacolod City Pound sa Barangay 35. Pila ka mga tag-iya sa hinuptanan ang karon nagahinyo sang bulig agod mabawi ang ila mga hinuptanan. Yari ang report. Natingala na lang ang Iloy nga si Natividad Soberano sang wala na makapauli ang ila duwa ka mga hinuptanan nga sanday Chloe kag Rafi sa Buena Royal Subdivision sa Barangay Estefania sa nagligad nga Biyernes. Si Chloe ang nagabusong pa. Gani sang ila mausisa, ginsikop na gali sang katapos ang City Pound sang City Veterinary Office ang ila mga ido. Pero mas nabalakang pamilya Soberano nga sanghana na nila gagawaron sa Pound ang ila mga ido na missing sanday Chloe kag Rafi matapos man makapalagyo sa dog pound sang weekend. Patag sang City Pound caretaker nga si Julius Galve, ginguba sa mga ido ang kennel pati ng gate nga himo sa mesh wire hasta nga nakapalagyo sila sa pound. 11 tanan sa ila ang nagapabilin karon nga missing. Kuan sila ginguba nila ang kennel ta. Tigay guba na nga daan nagsaka sila. Way na mayo way na makuan mo way pa ma-repair blang kennel tao. Isaka di sila nagalagay dasong pati ang sa pertahan to sa gate. Dito sila digin mungkal to nila. Tigin nating hoan tagay nga ma-retreat tong mga ido tani nga nagkalakuan. Amo naggagwa kami bla kadadlaw para makita namon. Sa video nga kuha sang residente malapit sa City Pound, makita nga amat-amat nga paguba sa mga ido sang gate, kundi man nag-alagi ang mga nakapalagyo nga ido. Pagkadto niya nang wala kay amo na to gani dito na mo na balaan nga naupod tong iya ido. So, sa bali ang status subong sir sa mga ido ni 11 kabilog missing. Wala gid ma-retrieve. Pero siling gani sang atong bata nga naupod na sang kwan, sang tagiya to nga nakita ya kuno mo tigaway nagmind ang tagiya kay tiya tuto sa pound nakita yung ido nga rada. Ito ginapangita na mo ti balo kay ido makikita sa lakyan namon dayon dagan. Kaina example nang katapos ang City Pound upod kay City Administrator Lucille Helvolea. Gin-refund naman sang City Veterinary Office ang 1,000 pesos na ginbayad sang pamilya Soberano kag nagpasalig nga pangitaon ang mga nalagyo nga mga hinuptanan. Ginpanghigta naman sang alambre sa mga caretakers sang Pound ang mga nagkalaguba nga mesh wire kag kennel. Ginsiling ni Helvolea nga ginadihon naman ang pag-rehabilitate sang City Pound agud mapaiway ang pagpalagyo sa mga hinuptanan. Kagyari naman ang mga pampagod na pabalo namon sa inyo sining nga weekend. Natapos ng Dinagsa Festival pero sa social media, trending sa gihapon ang mga video kag pictures sang sinadya sa kapistahan sa Cadiz. Halin sa winning performances sa mga tribo, pakadto sa lamitan na isang pinta sa dalan. Aton balikan ang sinadya kag nga abala ginadagsa ang dinagsa. Ina sa tripping ni Ruming sa Sabado at 10 a.m. Kag sa Baganihan, mga criminology students sa Bago City naglibod sang uta nagod mabuligan ang isa ka 86 anyos nga lola. Silang ginkilala kag ginpasidunggan sang local government unit bangod man sa ilang maayo nga binuhatan. Aton sila kilalahon sa Baganihan sa Sunday at 10 a.m. Barbs na magidman no, balikan ang mga memories sa dinagsa sa naligal yung weekend sa Cadiz. So bantay gid ang mga nag-join kundi kay basi magwa sila buwas. Kag sa Baganihan, gali Barbs, may mga criminology student naglibod sila sang utan para mabuligan ang isa ka lola sa Bago City. Inaman na bantayan naton sa Baganihan sa Sunday at 10 a.m. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw.
Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!